Komentar. Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, NPA ginpanghiwala nga silang nagpatay sa intelligence officer sa Banwa sang Pontevedra. Pasahero sa tricycle patay sa aksidente sa Barangay Alihis kagabi. Pasahero sa tricycle patay sa aksidente sa Barangay Alihis kagabi. Sa mga balita nasyonal, Pilipinas target makatipon sang 60 milyones ka-doses ang COVID-19 sa third quarter sang 2021. National budget pirmahan ni Presidente Duterte sa Disyembre 28. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Disyembre 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Kabat. Aksyon, Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Happy Friday pa tayo yung balko. Wednesday pa lang. Wednesday, everyone. Kadali ka doon. Diyan ay magdali kay 2 days to go pa before Christmas party. Yes. Oh, Before Christmas party. Hindi 2 days to go na lang before Christmas. Alright. Sige, Action Boy, ikaw da. Nakita mo da? Okay, dahil Sige, kita sige, ko go. Sige. Insindiya to. Anay mo insindiyon mo. Sige, Rodelyn Alvarez, Bayabado. Good morning sa imo, Rodelyn. Sa kay Baby Milagrosa. Morning sa ma'am. Good morning. Sa kay Melvin Piñafiel. Kay Melissa Gani Galanza. Good morning man sa imo. Kay migo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan, of course. Kay Ma'am Eleanor Fukuda dira. Good morning gid sa inyo dira. Kay Migsmer Estilo, watching from Jeddah. Erwin Gonzalez, good morning man. Alex Montesa. Hi. Sino pa? Dali lang. Alex Fuentes. Kasundan na yung dua ka Alex, oh. RR Montuar Hinyo, maang aga Banwa, ari na ang tandem sa mga nasubuan sa kadaga. Si Tito Boy Duran kag Miss Chrissy Doyle Cabato para sa mga naluyahan ka nagakasubo. Tutok na, bugtaw na. Ambal ni RR. Joy. Good morning man sa imo. Kay Kelly Jelly, of course, dira sa USA. Ginagreet niya man ang iya pamilya sa Barangay Pandanon, DSB, kag kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Sa kay Ariman, kasundan na sila ni Ma'am Vanessa Mayo dira sa may Minnesota. Salamat gid. Joseph Pacifico, gamonitor kami di subong sa Pusoy Kapihan sa San Enrique. Rosalinda Bonafé, Leti Cerveza, Jomar Halipa, kay Jonald Garcia. Lone Man Stand. Ba ning Lone Man Stand man? Lone Man Standing. Danny Pornes Salumante from Dallas, Texas. Oy, taga Dallas. Naman to kadamos ang taga Dallas atong nga na may Houston, may Austin, Dari naman si amigo naton Danny Pornes Salomante. B. John Peregrino, maang aga man sa imo. Christy Gulmatico Abaro, Merry Christmas man sa imo. Sa kay Homal Lumena, good morning. Alex Bolo Ormandak Jr. Kay Mata Melissa Gani Galanza. Kay Antoinette Piliado. Good morning kay Dodoy kag Arlie Piliado, kag Melcho kag Aplaha sa Sawi sa La Carlota, kag kay Anola sa UK. Paramya naman halin sa Canada. Flora May Bakuli Mirasol, good morning man. Ari nang paton nga
Si Dennis Richard Tibor Roma. Beautiful hair. I repeat, hair. Basi mo hair, Action Boy. Sige, kita dance. I repeat, hair. Ano na siya, baris na siya. Subong kinapadala na ang 500. Ano siya? Kaya ginapunggan ko na ang liga. Hindi pagpadala ang 500 kay Dennis. Kay Perte ka. Subong nagkuha na siya, nagbaris na siya. Nagbaris na siya. Kaya nabato niya na ang 500. Jodenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning man sa imo. Kay Judy Dunn, of course, from Austin, Texas. May isa naman ito kay nga naggrito si Danny sa Dallas, Texas naman niya. Niya sa Austin naman niya si Judy Dunn. At yung si Susan Jaime Allen niya sa Houston naman niya. Texas. Wow. Houston Rockets. Houston, doon pala ko, Houston Rockets kag ang Dallas Mavericks sa NBA, di ba? RR Montua, of course, Haponesa ang buhok sila subong aga. Bongga! Haponesa, gidya. Kalay. Kita mo, mapalaw mo? Oo. Sige, Kay go. Margie Campanya Duran, parinti mo na Action Boy. Yes. Good morning. Henry Saladan, good morning. Dahil sa may Hong Kong. VD Mayola, good morning man. Dahil sa may Manila. Rosalia Salvacion, good morning. Sige. Standby sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka intelligence officer sa Pontevedra PNP matapos ginlutang sa wala nakilalaan nga suspetsado samtang nag-jogging sa reclamation area sa Barangay 1, Banwa, sang Pontevedra. Ang napatay ginkilala kay Police Staff Sergeant Ildefonso Kasugod, kag residente sa Barangay Recreo sa Muman nga Banwa. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Pontevedra PNP Commander Police Captain Hansel Lomandas nga nag-jogging si Kasugod sa lugar sa din iya pa nakaupod nga nakaistorya si Mayor Jose Maria Alonso nga natabuan nga nagapabalhas man sa mga lugar. Sunod pa kay Lomandas, iya na ginkuhaan sa pahayag ng alkalde kagin say-say nga may 2.5 ka metro lamang iya kalayoon sa kay Kasugod sang nakabati ini sang lupok. Kag sang iya pagbalikid, iya nakita nga may igo na ang intelligence officer kag timing man sa pagtalikod sang suspetsado nga nagsakay sa motorsiklo para magpalagyo. Sa karon ginausisa pa sang kapulisan ang available nga CCTV para sa identity sang suspetsado kag para maplastar ang motibo sang krimen. Samtang nagahulat pa ang kapulisan sa statement sa pamilya ni Kasugod, agud nga buluan kung bala may pagpamahog sa ang biktima antes ang insidente. Gin katubo sa Negros Occidental Police Provincial Office kunok po ang pagpatay kay Staff Sergeant Ildefonso Kasugod sa Pontevedra PNP. Sunod kay NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, masakit sa hanay sang kapulisan bago naghilapit pa Pasko kag bag-ong tuig sang natabo ang pagpatay. Apang ginmando ni Palge ang madasig investigasyon kag matagan sang hustisya ang kamatayon ni Kasugod. Ginakonsiderar man sang direktor ang posible kahimuan ini sang New People's Army kun NPA bangod sa naghilapit nilang anibersaryo sa December 26, 2020. Angot sini hugot nga ginapahalong ni Palge ang tarang nga kapulisan sa tarang nga tinion, agod hindi na masulit pa ang amo nga insidente. Lang po, thank you sa inyo lahat. At malungkot na malungkot. Malapit na magpasko. Matayin pa tayo ng tropa. Kabagin sa ang payag ni NOCPO Director Police Colonel Romy Palge. Samtang ginpaghiwala naman sa New People's Army, akusasyon may kilabtanan ang grupo sa natabong pagpatay sa intelligence officer sa Pontevedra PNP. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ka Juanito Magbanwa, NPA spokesperson sa Negros, nga wala sila listahan si Staff Sergeant Ildefonso Kasugod, bangod wala man inisang record nga naglapas sa tawhanon nga kinamatarong. Gini-insistar pa ni Magbanwa nga nagapagwa sila sang pahayag in kaso ginman nga mayara sila sang ginpamatmatan paagi sa pagpatay. Una dre, patay si Kasugod matapos ginlutang sa wala makilala nga suspetsado samtang nag-jogging sa reclamation area Barangay 2, Banwa sa Pontevedra kahapon sang aga Martes nga adlaw.
Sa iban nga balita lokal, ginpasalamatan ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director Police Colonel Romy Palge ang mga opisyal sang probinsya. Sulo kay Palge, tuman nga suporta ang ianabaton sa mga alkalde kag subong man sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Dugang sang direktor madamo sa mga proyekto nga ginhatag ang mga opisyal sa kapulisan nga dako ang bulig sa operasyon padulong sa komunidad. Palayag pa ni Palge ang kinalain pagid sa Negros Occidental kay wala nagapasilabot ang mga opisyal sa trabaho sa pulis apang yara ang ila suporta. Patay naman ang pasahero sa isa ka tricycle sa aksidente nga natabo sa Dalan Circumferential sakop sang Mount Carmel, Barangay Alhis, Siyudad San Bacolod, mga alas 7 ang takna kagabi. Ang napatay ginkilala kay Prince Joaquin Relatos, 23 anyos, kag pumuluyo sang Mount Carmel Subdivision, Barangay Alhis, Siyudad San Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio sa Guardia sa Subdivision, naging kilala sa kay Randy Seranillo, ginaligar nga 3 kasalakyan ang involvado sa among aksidente. Ang tricycle nga ginasakyan ni Relatos, isa ka truck, isa ka pribado nga salakyan. Panaysayon sa Guardia na hit and run sa pribado nga salakyan ng tricycle. Kag timing lamang ang paglabay sa truck nga tuhay naman ang direksyon nga mong gindiretsuhan sa tricycle matapos nga gindiretsuhan sa tricycle kag nakabunggo. Sa karon parang pang pagpausisa sa kapulisan sa dugang impormasyon sa aksidente. Ginpahag naman sa iloy ni Relatos ni si Edna nga sumunguntan ang katapusan nga simana sa training sa trabaho siya bata apang dimalas tungod ini pa ang natabo. Naka-record ang Negros Occidental sang 51 kabagwa kaso sang COVID-19. Sa report sa Department of Health 6 ang Negros Occidental ang ginsundan sang Bacolod City nga may 9, Iloilo City nga may 8, Aklan nga may 4 kag Iloilo Province nga may 1. Naglabot naman sa 21,207 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH 6 ang 73 ka bag-o nga kaso. Samtang 21 ang bag-o nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 19,488 kag 5 ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 623. Nadak pa naman ang isa ka persona sa bypass operation sa Joraben Christian Academy sa Barangay E. Lopez, Siyudad sa Silay. Ang nalakpan kilala kay Mary Jane Canindo, 38 anyos, may live-in partner kag pumuluyo sa muman nga lugar. Nakumpiskar sa kay Canindo ang 13,600 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu, drug paraphernalia, 1,000 ka pesos nga bypass money kag 66 pesos nga benta. Nakuha ang item, siya na sa kustudiya sang kapulisan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kag sa aton mga ka-aksyon,
Sige, good morning liwat. Ta sa aton nga nag-monitor sa Facebook. Kay Engineer Ernie Earl Bailon, maayong aga sa imo. Margie, tani ako makabaton man 500 pesos ba? Tani, no? Tani. Kung nagpadala siya sa entry, posible gin-action boy. Kasi wala ka kapadala entry, Margie. Oo. Kapag hindi ko pa kadaan, no? Gaya nung Bas. 500. Kasi lambalo, pasible ako magpadala sa kamagdaw sa kagambalon nga mga printin lang lang napadawag doon la. Oo. Kalay. Hindi ka guro pwede, Margie, kaya parang apelyido. Legal, pero nakadawag na ba lang nga Duran? Ato? Sa BBB? Ay, mo BBB or hotline? Hotline gali, Ay, mo hotline. nakadaog na? Yes. Gala? Pero ba siya, parinti ko na, proti, way kami, sino nga, way Oh, klala. nalipat ako sa ngalan, Action Boy. Darren Ehertima, good morning man, watching lang from Binalbagan. Merry Christmas man sa imo, Darren. Buds Palmares Agustin, ngapi ko na sila sa Yules Kapihan. Sige, Dennis, beautiful hair with a pretty face. Nya, okay na? Okay na ha? Okay na ha? Tigi dyan no? Ako nami, pakdulon na. Pakdulon gid dyan. Pakdulon gid siya ya, para mampawan. Ella Natibuok Ihina, good morning sa sister ko sa Hong Kong, celebrating her birthday. Sister niya no? Elena Bulias, Merry Christmas man sa imo. Rosalina Arellano Espadero. Sige, Action Doors. Pagbugtaw ko sa aga, pagpangamuyo ginauna para sa kayuhan sa pungsod ta, siyempre Christmas countdown magasunod na. Siyempre, pagtungtong lasay sa Facebook Live, mag-tune in na, Action Boy, Action Dorel, Kabato, nagasinggitan na ang tandem sa kanginan nga hindi mabalibaran sang tanan. Abaw. Siyempre, number one ya kita. Dali na, sulong na, pangayuan, tas na Paskwa. Kasagad! Ay! Kay ikaw nagbasa, ikaw magmatag Pasko kay RR. Alam mo, gid. Thank you, gid RR. Effort ba si RR, Action Boy? Gani man, oh. Sige lang, sige lang. Go! Kay Robert Roma, good morning man. Ano sa ni Dennis? Ambot lang. April Joy Bonaflor Gaston, good morning, Action Boy, kag Action Miss Universe 2050. Good morning, Energy Fans Club. God bless and keep safe always. Thank you. Keep safe man, April Joy. Do classmate ni sila ni Dennis, pong na-recruit ni Dennis sa April Joy, Action Boy. Not sure lang kita. Pero taga San Enrique man siya. Okay. Kay Corazon Villasis Gayo, good morning. Kay Ann Iha Treyes Homoles, good morning. Kay Christ Javier Tanatan, good morning, my favorite Action Radio. Good morning, Idol Action Boy and Idol Action Pretty Dorel. Merry Christmas. Shout out sa taran niya kasi manwa sang Tinobaganon. Hindi nang Tinobaganon. San Enrique. Okay. Watching live from San Enrique. Muna San Enrique mo, Tinubagan. Okay. Jonah Gumban, ganaganag ng Jonah. Good morning. Huwag ka pamati sa Mundi Merry Action Christmas. Eden mo, kaya may mga banob, laka mga syudad sa kuwan mo na mo, ginabalita espesyal. Mga former name, para sa La Carlota, Mangkas, di ba? Ano no? Mangkas. Mangkas. Ang La Carlota, so na Mangkas. Tinga, nangin La Carlota. Tige kay base ang bala ako sa unal ko base kung sa tubo na blang La Carlota. Wala. Damo to mo. Hindi man mo nagoro. Pero basta Mangkas sa una nahimo sa La Carlota Okay. May mga former name na sila mo. Sige. Kay Piwi Ana Lucas, good morning. Edwin Pantaras, Tito na Action Eden, Action Boy, good morning. Peter Makadaya, good morning man. Family Toriza, kuno kag Palermo, mayong aga. Ginagreet ni Robert Roma si Pingping kay Pingping Kapehan ko no. Kay Gangi SJ, good morning Action Radio, good morning sa tanan, labi na gid sa tatay kag nanay ko nga nagapamati every day. Dira sa Jugs Cafe Food House La Carlota. Watching live from Switzerland. Thank you, God bless. Merry Christmas to all. Merry Christmas man sir. Kay Daina Malabago, good morning. Alma Sabater, good morning man. Sige, Action Boy, go. Si Vicente Sibeliano, congratulations kung Action Radio number 1. Halin diri sa ila sa check-in hotel. Eugene Sapine kag Michael Mahinay. Good morning dira sa inyo. Kay Tata Ripolio Cahelo, monitoring from home site. Greet ko sa Cahelo family sang Biren Linao Kabangalan. Benito Buds, Merry Christmas in advance. Tama nyo nila mga Badjan family sa Hacienda Lunoy, Barangay Hawayan, Silay City.
Rekuno di sir, arkuno sa bakulod niya te. Ati, keep safe. Te keep safe. And Correct. halo, ar. Halo ha, kabay pa nga basi makapit ka sa station, kabay pa may dala ka man para kay Aksyon. Ay, kalay. Siya yung may dala. Kagawad niya. Kagawad. Logan mo ni si Paspa. RR. Kagawad. Siyang kabadyangan. Yes. Nate, makatun sa bakulod, mangumpra ni kayo makapakabadyangan sa 24 mo. Sige, salamat sa ihapit mo ha. Kag happy shopping lang. Daisy Rupico, good morning man. Kag si April Jo Action Boy, ang magulang, ang sister ni Dennis, ang classmate niya. Okay. Pero taga Sige. San siya. Standby sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22. Detalye na sa aton mga balita lokal o kung balita national. Target sa Pilipinas nga makasecure sang 60 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine sa ikadwa ka ikatatlo nga quarters ng 2021 kung ang negosasyon sa mga manufacturers ang magresulta sa positibo karon nga bulan. Sa televised briefing ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga nagpasugot na ang mga pharmaceutical companies sa non-profit, no-loss concept sa din ang COVID-19 vaccine mahimo i-supply sa barato nga presyo. Suno kay Galvez, ang Serum Institute of India nagpasiguro nga hindi ini mag-request ang cash advance sa Pilipinas para sa pagbakal sa COVID-19 vaccines. Doon pa ni Galvez, ang Indian vaccine manufacturer nagpasiguro nga ang Pilipinas makakuha sa 30 milyones ka doses ang vaccine batok sa COVID-19. Ginanunsyo sang Malacanang nga sa Disyembre 28, 2020, pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang presidente pag-aupdan sang pila ka mamalidha para sa ceremonial signing. Nabaton sang Malacanang ang kopya sa tong Biyernes, Disyembre 18. Sa nabaluan, ginapaabot ng 2021 budget magahatag sang pondo sa mga measures nga tuyo mapaayo ang healthcare system, food security, investment sa public ag digital infrastructure subong man, pagbulig sa komunidad agud makatibawas sa epekto dala sa COVID-19 na pandemic. Target naman sa PNP Internal Affairs Service nga makumpleto sa sulod sang 30 kadlaw ang kaso administratibo bato kay Police Senior Master Sergeant Jonel Nuazga, ang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy sa Paniki, Tarlac. Suno kay IAS Chief Inspector General Alfigar Triambulo, ginumpisahan gilayon ang sa iya opisina ang investigasyon pagkatapos mabato ng report ang sa mga insidente. Doon pa ni Triambulo, ang video nga naka-record sa insidente, isa ka mabaskog nga ebidensya batok kay Nuazga. Ginlutang ni Nuazga sa Sonia Rufino Gregorio kag bata sini nga si Frank Anthony matapos ang argumento. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa otoridad nga pasiguro nga magapabilin sa presuhan si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuazga matapos nakuhaan inisang video nga pagpatay sa iya tupad balay nga Mag-Iloy sa Paniki, Tarlac. Sa briefing Lunes ng gabi, gintawag sa presidente nga buang si Nuazga kag ginakabig ang natabo nga tama ka brutal. Sa kaakig sang presidente na palayag pa sini nga pakaunon sa COVID-19 si Nuazga. Nagpaandam si Duterte sa tanan ng uniform personnel nga hindi siya magsuporta sa tion nga ang lahi wala ginasunod sa mga alagad sang kasuguan. Nagwa naman sa survey sa social weather stations o kung SWS nga 62% sa adult Filipinos ang nagpahayag nga mas naglala ang kalidad sila pangabuhi kung ikumparar sa nakaligad nga 12 ka bulan. Sa report ng SWS, 62% ang nagpahayag nga ang kalidad sila kabuhi ang naglala, 24% ang nagpahayag nga wala nagbag-o, kag 14% ang nagpahayag nga nag-ayo ikumpara sa nagligad. Ina ay nakakuha sang minus 48 net gainer score nga classify bilang extremely low sang SWS sa piyak nga ini ang mas mataas sang 28 points sa minus 76 na record sa September 2, 2020. Ginakuha ang net gainer score pagi sa pagbuhin sa porsyento sa tao nga nagpahayag nga sang kalidad sa ila kabuhi ang nag-ayo sa porsyento nga nagpahayag nga mas naglala.
Kag sa katapusan nga balita nasyonal, naapektuhan sa COVID-19 pandemic ang target sa Pilipinas nga makapirma sang bilateral agreement sa China kag Canada sa tuyo nga maproteksyonan ang mga Filipino workers. Suno kay Labor Secretary Sylvester Bello III, kung wala sang lockdown, mayara na kuntano isang Philippine Overseas Labor Office o kon Polo Office sa Beijing, Shanghai, kag Shenzhen sa China, subong sa Vancouver, Canada. Ang Polo amo nagatutok sa kinahanglanon sa mga distressed overseas Filipino workers kag iban pa nga may issue sa trabaho nga involbado ang Filipino migrant workers. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Good morning, anay kay Leonisa Elban Buena, kay John Anthony Catalbas, sa kay Harold Santillan, kag of course aton amigo kay Roberto One Ball Gallo. Good morning din sa inyo. Good afternoon guro dito sa Las Vegas, Nevada. Action Boy, gina-congratulate taning kagawad Milagros Cesar Ali. Thank you, Yes, kagawad. thank you, Mel. Araman si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Gamala and Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good Kag morning. si Teresa Linaha Kayaw. Good morning din sa imo, Teray. Action Boy, may ginapa-shoutout kali sa April Joy. Family Sige. Buenaflor, Gaston, Jaime, Lupasi, kag Balinsoy. You're welcome. Kinagpasalamat siya. sige. Taga Tinubaganon sila. Tinubaganon sila. Grabe no, nga lugar. Sige. Tinubaganon. Tinubuganon, no. Mga sa taga San Enriquez lang panawag sila Tinubuganon. Si Nelmaro taga Tinubaganon, no. Okay. Ara sa nga kuno. Tinubuganon sa Tinubagan sa zona mo gani. Tinubagan. Ang kanya ang puang tao Tinubaganon. Ang lugar Tinubagan. Ang zona San Enrique, Marno. San Enrique ni Sinelmar sa Aksyon Nelmar Madera, no? Wala sila ni Nanay Helen. Good morning, Nanay Helen. Salamat Sige. sa pagdulong sang bayi-bayi. Hoy kuya. Nagligad adlaw. Ay, puli ka na mo yak. Awa. Helen Helen ba ko? Daban mo sa ako na. Hoy kagina. Kalain sa Kanami. Kalain. Daban mo sa ako na. Wala kuya. Sige. Victor Tugaf, good morning man. Mga ka-aksyon ninyo mamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa aton sila mga action report second portion. May po ninyo sa Aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,